Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, Pizza City na. Bulan sa Agosto tuig 2021. Ano naman nga mga balita kag isyo ang aton arangkadahon karon nga aga. Bawa na imperna kuno ang spokesman sa Malacañang sini mga piki nga mga balita. Nagadamo, nagabata ang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Uy, antes ko malipat, ikatatlo nga hutong karon, hindi ka malipat ha? May SAP kita. SAP sa Aksyon Radio. Sino naman yan ang dibuinas nga makabaton 500 pesos. Bantayan karon dugay-dugay. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Nakalamho mako sa tinaga ba na imperna porte. Na batian ko lang ini mga tinaga na imperna. Kalaban ng gambas ni babae. Si presidential spokesperson Harry Roque na imperna kuno iya. Man porting laptasang piki nga balita bangod sini kunong pagdamo sang Delta variant kag suno kay Roque niya daw hungod nga ginapalapta ining mga piki nga balita rason nga nagdagsa ang publiko sa mga vaccination center. Siling ni Roque, ini mga tao ni wala ginisang ginaobra las kabuhi nila nya kabay pamalatnan. Uy, hindi bala maayo nang ginapangamuyo nyo nga gaugtas kaya palatnan mo ya sang COVID-19. Di hamak mo kahapon 5,000 ang naglinya sa SM Manila vaccination site. 7,000 to 10,000 ang nagtipon sa SM San Lazaro kag ginpauntat gani ang vaccination. 3,000 naglinya sa Lucky Chinatown site, 4,000 sa Robinsons Manila, 5,000 kalamodamo sa mga tao gaidas daw hindi maintindihan. Balo kamo kung pila lang sa 4 kamol ang bakuna, 2,500 lang. Tag 10,000 ang gaidas nga bangod sa piki nga balita niya, hoy, kung hindi kamo magpabakuna, hindi kamo kabaton ayuda. Silingsang ni Roque, hindi nagalalin nga piki ang balita. Pinalumba, kadasma man ang mga pobre mo. Hamba kung hindi ka kabaton ayuda, kundi ka matuslukan sang bakuna, kundi nagbinungguan na isla, naginutok sila. Sila ni Roque, maka-imperna nga klase piki nga balita. Porte, no? Baw ang balita, basta gani nga susuo, basta piki nga balita, ang ila ginimo asos kadako-dako sang halit nga nagluntad. Halit sa trapiko, halit sa pumuluyo, hamak mo tag 5,000, 10,000, 7,000, maglinya kay muda. Pitik sintas, ang kadamol gali, 2,500 malang. Ang iba pinauntat kay hindi nagid maagwanta. Ina bangod sang piki nga balita. Tiyabi hindi ka magugtas na. Siling ni Roque, wala ka mo obras kabuhin. Gayuho magkukapot sa palayag ni spokesman sa Malacanang, Harry Roque. Kanya ang mga hindi mabakunahan, hindi kagwa sa balay. Ano klase mga balita ni man? Daw hindi maintindihan. Amo na niya pandemya subong, amo na niyang problema sa pungsod. Hagad pa kamo pagwa sa mga piki nga balita. So, ang diferensyada nga agapati makita sa mga piki gani, mamati kita ya kung ano ang i-report halin sa gobyerno nasyonal, probinsyal, lokal. Bao kisaho ng social media kisa mapuslanon man pero kung gamiton sa hindi gusto, tiyan mo na yung resulta yaw. Piki nga balita, damo ang nahalitan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwari nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Masunod nga isyo idulong sa aton sang Santon Plus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Gabata lang nga gabata ang COVID-19. Dito sa Peru, may ara naman ginasiding, ginatunan nga may isa naman kabaryan. Wala pa rin makasulod sa pungsoda, ginapanilagan nga posible base mangin variant of concern naman pareho sang Delta variant. Bawa, anong ngalan niya ni? Lambda. Bago naman. May Alpha na kita, may Beta na kita, may Gamma na kita, may Delta na kita. Ano pa ini nga gasulubra na? Gabata siya nga gabata, gadamo nga gadamo. Bawa, doga hinutikay sila, doga meetings sila. Nyabi niya, malapta kita. Manganak kita nga manganak, lapta kita sa bilog nga kalibutan, dalasaon tani mga tao. Di ang madalasa sining ritubado gid. Kung mag-amo ni kadamo sang mga baryan kagkagaw, nawala ta kadtuan sini. Ang malain amo ni. Sa pagdamo sining baryan, pamangkot amo ni, matapna bala ini sila sang mga bakuna subong. Sang Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca, Pfizer, Sinovac, kagiban pa. Kung pananglitan ha, nga hindi sila matapna sa sining aton ginagamit ka bakuna subong. Di matuon naman kita. Ang dalagko nga mga kompanya, matuon naman kung ano naman nga bakuna ang ituslok sa tao para nga hindi makasulod kag hindi malatnan patapikan sining lain-lain nga variant sang kagaw. Daw wala kita pahuway no? San o pa matapos ni man? Pananglitan madiskubrihan naman sang aton mga scientifico mangin epektibo ini siya diri sa pungsod Pilipinas kag subong sa bilog nga kalibutan ka magsiling sila nga ining ginagamit naton subong nga bakuna hindi applicable sa sining mga variant nga bago. Ano na lang guatas ni? Puto tikoy na kita pangutang para makabakal bakuna
pagkatapos sumulod bumata ang iban nga mga kagaw kag pananglitan matunan nga hindi pwede ni mga bakuna sining mga alpha, beta, gamma, delta, abda kag iban pa. Ano na lang ang gwa sa pungsod Pilipinas? Iban nga pungsod makatibawas pa kay manggaran. Ang aton pungsod puno na kita lumo sa utang pananglitan nga lain naman ini nga bakunang kinanglan por Dios por santo maluoy ka daw wala na ini sang katapusan. Ting aton lang panugyan bisan pila pa ka mga bariyat na magtuhaw upod lang kita ya sa panawagan proteksyonan tala nga lawas ta amo lang ning aton armas ang pagsunod sa mga health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Sa amon pagbalik ha, basi kamong de buenas sa aton sinisapa ang matawgan de buenas 500 pesos. So, standby kamo pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gayla inspirasyon, aksyon radyo bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado.
Action Radio Philippines Standard Time las 6:49 na. Dili kita sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pagini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Areglado daw ready na ang aton IT expert nga si El Rere. Okay na? O sige pwede kagabot. Okay, areglado. Inagabot siyang aton IT expert. Sino ayan? Andi Binas sa kamot ni El Rere ni. Andi Binas o tawgan ta. Oh, si Action El Rere Dotilios, no? Matawag kita kung sino ining Di Buenas nga nagabutan niya karon nga aga. Ba instant 500 ini kon matabo aber pamatian ta kon rumaging ring ang telepono karon sigurado na ang 500. Okay, ara ginaangan ta dinadial ang telepono. Hoy, kung nagabugtaw ka nagamonitor sabat dayon ba grasya na ni aga pa Sabado may 500 ka na konswertohon. Oh, nagaring na? Oh, dali lang. Kinapanilagan. Kamo mandira, ready kamo karong adlaw, basi kamo ang masunod nga matawgan. Di buinas gid ang masunod nga matawgan bilog ini nga adlaw ang aton sinisap sulit ang papremyo sa Action Radio. Kung pila ka ring ang matabo dira karon, sinyo lang ko, no? Kay kung daw wala sabat, kundi islan ta naman, itlain, kung sino ayhan ang Di Buenas karon nga aga. Inaangan-angan ta. Ang pag-raging ring sang telepono do ginakalot na dapadapa ko, no? Sino ayhan ang Di Buenas nga makaangko naman sang money karon nga aga. Daw ginahimutaran pa sa aton engineero, kag sang aton IT expert, ano yan? Oh, okay na? Nagaring kay kun wala garing islanta? Oh, kuhaan ta bago Basi kon nagahulat ang bago nga magabot ni El Rey kung hindi ina siya magring karon nga aga, no? Okay. Daw medyo huding-huding pas lang nga duha. Okay. 1, 2, 3. Pagka 3 nga wala paghihapon, nagaring ang telepono, islantay na, no? Sang dulo Di Buenas. Okay na? Oh, kadugay sa ilang huding-huding, no? Gautikay sila doon, hindi mag-ring ang telepono. Hoy, ang inyo cellphone ibutang sa kilid ninyo kung gatulog iulit. Para nga pagdayal naton insigida makasabat kamo. So kadugay daw wala gigaring islantay kung daw wala gid gabot kita another naman nga nagabugtaw kag nagabantay sang iya sini nga cellphone. Okay. Wala gid Action Oliver islanta gabot ta bago? Kung wala gid man garing magabot ta bago, agud nga hindi kita mag-usik sa aton panahon, no? Gabot kita bago. El Rey, si Action El Rey pwede Abi gabot kita bago. Ara na? Hello? Action Radio. Action Radio, good morning. Good morning. Sino palihog? Si Alma. Si Alma Istorsang. Anong lugar yan?
Store. O, di nga lugar, di nga barangay? Din sa Barangay Cabog. Barangay Cabog. Alma, pila ng edad ta? 63. Bao! Okay, di buena. Sini si Alma kung matabo. Alma, Aryo, kahapos gilang sa pamangkot ko, pagkatapos may money ka na, karon nga aga. Abi, Alma, ari pamangkot ha, tagay ako sang mga ngalan, sang aton mga angkor, kag reporter nga mga babae sang Aksyon Radio. Aber? Si Action Wilma sa to. Okay. Ang angkor, subong niya si angkor sa Langga. Oo. Babae lang nga angkor, abi, tagay ako. Wilma Sugaton, sino pa? Si Action Recanto. Hindi babae. Si Nabinala. Oo, manager na. Si Din Abuso. Okay. Si Dorel. Action Dorel. Okay. Sabato. Isa na lang kung pwede. Action Dorel. O, pero daog ka na. May madumduman ka pang isa pa? Ay, Diyos ko. Sige na. Thank you, Gid. Okay ka na. Oo. Okay na, thank you, Gid. At kayo po. Oo, gusto na. Alma. Gusto na, thank you, Gid. Thank you, Gid. Okay, kulata lang ha. Kulata lang ang imo. Kulata lang ang premium mo. Maabot lang na dira sa imo. Salamat, Gid Alma. Thank you, Gid. Oh, thank you. Good afternoon. Welcome. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa Aksyon Radio. Areglado Baka damo-damo din di sayawan ko babae lang. Daw uruto niya gid. Amo na ko nagapamati ka, di buinas ka. Pagbugtaw mo, kunara sa kilid mong cellphone mo, money ka agad. Diri sa aton, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio. Ini magalin pamati gid, monitor gid. Basi, kamo naman ang madason nga matawgan kag magabutan sang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.